Alas 5 Gs na, 1 Western Visayas na. Alas 5 Gs na, 1 Western Visayas na. We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balita at pagtutukan sa One Western Visayas. Masobra 2 pesos nga pagnubo sa presyo sang kuryente ginpatuman sa Ilo-Ilo City subong Hunyo. ILECO I, plano man magpanubo sang sukot. Pagpakayo sang Burgos Public Market, posible dayunon sang Bacolod City LGU, apisar nagapamalabag ang mga vendors. Exclusive, asawa sang napatay sa nagluntad nga road rage sa Pavia, Ilo-Ilo. Desidido nga ipadayon ang kaso. Suspect ginaparawagan nga tubangon ang krimen. Kag, grupo sang Ilonggo musicians, nagdihon sang kanta nga inspirasyon. Amo si Miss Eco International Philippines Alexie Brooks. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mayong hapon, live sa GMA Ilo-Ilo Station. Ako si Gertrude Charlatan. Kag mga Kapuso ko naman sa Irid Breatos live din sa GMA Bacolod Station. Mga Kapuso, masobra 2 pesos nga pagnubo sa presyo sang kuryente. Ginpatuman sang more power sa Ilo-Ilo City subong Hunyo. Samtang ILECO I mga Kapuso plano man magpanubo sang 2 tubtob 3 pesos per kilowatt-hour ng electricity rate sa June billing. Yaring balita ang itutukan ni Zen Kilantang Sasa. Halin sa kapin 11 pesos kada kilowatt-hour nga presyo sang kuryente sa residential consumers sang bulan sang Mayo. Nagbuhin sang 2 pesos kag 50 sentimos ang panukot sa kuryente sang more power subong Hunyo. Bangod sini, yara na lang sa kapin 8 pesos kada kilowatt-hour ang bill nga nabaton sa mga konsumidor sumugod kahapon Hunyo 18. Ini kasunod sa mando sang Energy Regulatory Commission nga pagpaiway anay sang sukot sang generation charge sang wholesale electricity spot market bangod sang pagsaka sang presyo sini. Apang suno sa more power, ang porsyon sang generation cost sang WESM ang igadugang sa electric bill sa mga konsumidor sa bulan sang Hulyo, Agosto kag Setyembre. Hindi tanan-tanan nga bill niya i-divide by 4. Ang portion lang gito ya sang WESM nga component sang atong bill among i-divide by 4. Meaning ang kuryente nga ginbakalta sa aton bilateral agreements in full gyapon bayaran. Si Nanay Aida kahapon lang nagbayad sang ila electric bill nga nagdangat sa 1,214 pesos nga konsumo sang tinalikdan nga bulan. Apang nagakabalaka na ini sa posibilidad nga liwat nga pagtaas sang balayran sa palaabuton. Naman mimo tabi kundi bayaran ta na lang para hindi ito mapagdan. Bentahan naman ang pagnubo sang presyo sang kuryente sa bunga bulan para sa mga negosyo, kaangay sang machine shop. Bill sa shop, dako man mo. Dako ta na nagamit mo, puro electrical. Kung magnubo sila, dako man na minus sa palibot. Ang iba nga konsumidor sang ILECO I nga nagaserbisyo sa kabanwahanan sa 1st District kag mayorya sang kabanwahanan sa 2nd District nagalauman nga mabuhina ng ila palasanon. Mas okay pag kung magnubo. Kay siyempre ang tapos ang ba na namon kung gisaga kakibot kami kagamay sang bill namon ligad tapos sa subong na doon naggulpi nagdakuaw. Ini ang pwede gid malauman sa mga konsumidor bangod suno sa kooperatiba. Magapanubo ini sang 2 to 3 pesos kada kilowatt-hour sa June nga rate. Apang gina-finalize pa ini subong. Sa karon masobra 14 pesos per kilowatt-hour ang sukot sa kuryente sang ILECO I. ILECO I is proposing for a 5-month standing na staggered payment sa consumer para ma-reduce pagit imbis na 25% ang banaran sa spot market na bill. Mahimo talaga siya 20%. So, i-pass on mo na siya sa succeeding bill sa mga consumers. Hindi siya 20%, hindi siya 25%, kundi 20% na lang. At least ma-reduce gamay ang ating na rate for succeeding month. Upod kay si Rilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.
Samtang mga puso sa Bacolod City naman, pagpakayo sa Burgos Public Market posible dayunon sa Bacolod City LGU sa pihak sang pagpamalabag sa mga vendor. Yaring balita nga itong gintutukan. Pila na kabulan nga ginabaisan kung madayon bala ang pagpakayo sa Burgos Public Market sa Bacolod City. Makapila naman kabeses nga nagsapol ang LGU sa mga vendor, tubtob patigayon ang binutuhayo kung referendum. Kung ang 525 million pesos nga renovation fund ang gabiton pabala o kung i-divert na lang sa iba nga proyekto. Nagdaog ang No to Reconstruction nga may 237 kaboto. Rason nga nakita na lang sa iba nga proyekto ang alkalde. Apang ang alkalde ang nagpangduha-duha kag posible dayunon lang ang programa. Yes, I heard may mga petition ko nga that they would like to. Will it change your mind? Depends. Kung mapakita nila nga majority sa ila are already in favor of it. Sino sa spokesperson ni Mayor Benitez, luyag kuno sa alkalde nga pamatian ang mayorya sa mga vendor nga kapin 700 ka stall owners sa mga kapalaran sa merkado. The local government code is very specific that we have to involve our stakeholders at conduct sa consultation. Ang manugbalik nga si Sheila pabor sa pagpakayo sa merkado nga mangin palagyan kuno para mas may desente na nga comfort rooms kag mapaiway ang pagbinaha kag mabaho nga merkado. Gusto ko ya dayon nun gid ang reconstruction. Kay ang Burgos ya hindi na gid accessible. Damo di bakasyonista mo nga nagapangumpra. Hindi na namian niya daw, hindi gid sila namian mo sa mall sila gasulod. Apang sunod sa asosasyon sa mga vendors, no deal na kag ang pondo itugyan na lang sa iba nga merkado. Wala na kami blast do salig sa panggoberno kay tungod nga nang before gipagwa kami nila. Kagdason pagpasulod sa amon naging bahira na kami. Nagahula sa gihapon ang pondo sa proyekto nga kabahin sa ginutang sa LGU para sa improvement sa mga infrastruktura sa syudad. Opo, Jeril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas. Asawa sang napatay sa nagluntan nga road rage sa Pavia, Ilo-Ilo, hindi mag-atras sa kaso. Driver sang sports car nga nagbunggo ka naglapak sa ila, ginapanawagan sa biktima nga tubangon ang krimen. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok, exclusive. Nagalibog ang ulo sang 23 anyos nga si Shefril kung paano sinisubong buhion ang duha ka tuig nga kapid nga bata nila sang iyabana nga si Riv. Matandaan nga ginbawian sang kabuhi ang iyabana matapos nga ginbungguan kag ginlapak sang sports car sa Pandak Pavia. Istorya sini 12 anyos pa lang siya sa nagkilalahay sila ni Riv kag temprano pa nga nag-asawahay. Masakit para sa iya nga madulaan sang kabulig sa pangabuhi. Ilabi na nga mapisan mapinalanggaon kag responsable si Riv sa iya pamilya. Wala ko kabilo kung paano ko sila padakon. Kay tanan naman nga, tanan gid nga aspekto. Ala gid siya kag wala ko ginano nga hindi ka na lang magubda kay haraman ko. Bantayin na lang ang duha gamon na gid sa te. Basta ang focus ko na lang subong. Ara pang kapid kinanglan ko nila. Hindi sinimabaton ang nadangta nila sang iyabana. Kaugot ang iya nabatsyagan sa driver nga si Rodolph Bobot de la Rosa. Sunod sa iya wala sang plano ang ila pamilya nga magpaareglo sa driver bangod hindi matumbasan sang kwarta ang kabuhi sang iyabana. Panawagan sini kay de la Rosa nga kung tani makonsensya ini sa iya ginhimo kag atubangon ang krimen. Kwarta makita lang na maubos na ng kwarta nga isettle sa mo. Pero ang ginatawag nga ang kabuhi sang bana ko hindi yan na mabalik. So, hindi gid ko, maski ano pa matabo, maski ano pa nga kwarta o manggaranon man sa, wala may masettle, hindi ko magpasugot may isettle. Sa subong, nagapaayo pa si Shefril sang iya pila sa lawas, ilabi na nga ginoperahan ng tiil sini, kag nakitaan sang blood clot ang iya ulo, tugas sang insidente. Apektado man ang nawala nga bahin sang iya lawas. Gani naga-wheelchair ini. Natala na nga igalubong si Riv sa madason nga semana. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, 1 Western Visayas. Bacolod City Mayor Albi Benitez ginmando ang pag-recall kag pagsekyar sa mga ginagamit nga salakyan sa Bacolod City kasunod sa natabo nga pag-aksidente sang bus nga nasakyan naman sa mga manunudlo sa banwa sang Don Salvador Benedicto sang weekend. Yaring balita nga atong gitutukan. Ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa tubang mismo sa mga empleyado ng LGU ang mando sini nga pag-recall sa tanan nga mga bus nga salakyan sa syudad agud ipaidalom sa maided nga inspeksyon. Hindi man anay pagpahanugutan ang pagpahulam sa mga bus ng syudad.
Ini matapos sa aksidente ang tourism bus sa syudad sa Don Salvador Benedicto, ganin kausa sa kamatayon sa manunudlo nga si Arlene Verde, kag pagkasamad sa masobra 30 kaiban pa. Kung patulog ka sa downhill, sige ka preno, kainit ang disc pads, brake pads, so padulaan ka na sa preno momentarily. Kinasuspend ko anay ang mga ulam sa aton nga mga vehicles. Sa karon, 3 na lang ka mga biktima ang yara sa ospital agon ipaidalom sa operasyon. Nagpasalig man ang LGU nga abagahon ang mga balayran sa ospital. We want to make sure that this is an unfortunate event that we do not want to happen again. Ang bus driver nga si Nelmor Gonzaga, malapit na 2 dekada sa LGU. Nagapasalamat sa pamilya Verde bago nagdesisyon sila nga hindi na ini pagkasuhan. Apang hindi pa inihilway sa mga salabton sa pagpadayon sa investigasyon suno pa sa alkalde. Salamat mo ko sila sa pag-isinti sa akon nga sa sitwasyon sa matuod, hindi bungod na may madula nga kabuhi, secure to it. Ginatutukan sa LG yung report nga may buho na nga daan ang bintana sang bus. Antes pa natabo ang aksidente, buta nga naglusot diri ang nagtaliwan nga mestra. Para ako sa driver, gindisponihan sining buho antes pa nagbiyahe. Kag, hindi dito naglusot ang maestra. May buho diyang sa right side. Ang dua kristal, pero dili kami natumpa sa walang apart. Nagabayanihan naman ang may estudyante ng school community sa Paglaon Village Elementary School agon makatipon sang kwarta para sa recovery sang mga manunudlo. Ginapanawagan man ang scholarship para sa nag-iisahanon nga bata sang napatay. Namiss ko siya. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas. Mga kapuso, nag-resign na si Vice President Sara Duterte bilang Secretary sa Department of Education kag Vice Chairperson sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-LCAC. Ginanunsyo ini isang Presidential Communications Office pinaagi sa isa ka official statement. Tuno kay PCO Secretary Cheloy Garafil, ginbato ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang resignation epektibo subong adlaw June 19. Wala pa sang ginhatag nga dugang nga impormasyon ng PCO kung ano ang rason sa pag-resign ni VP Duterte kag kung sino ang magabulos sa iya sa nasambit nga posisyon. Samtang ginarespeto naman sa Department of Education 6 ang desisyon ni VP Duterte. Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino. Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina na nagmamatyag at titindig para sa kapakanan ng bawat guro at bawat mag-aaral sa Pilipinas. Or exciting mga kapuso nga sigmahanon, save the date na ha! Sa June 24 na Lunes, mangod magabisita sa Heart of Cafes ang Kapuso Stars para maghatag sa kasadya kang kalingawan kadungan sa Kilohanay Festival. Bantayan sa Kapuso Fiesta si Kapuso actress Andrea Torres kag Shining Inheritance Stars kay Rina Alcantara pati man si Michael Sager alas 7 ng gabi sa Sigma Public Plaza. Kinakits mga kapuso! Mga kapuso, isa kakanta gindihon sa mga Ilonggo musicians nga nagasimbolo sa pagtibong sang kababainhan. Miss Eco International Philippines Alexie Brooks nagatag inspirasyon sa grupo. Ini ang gintutukan ni John Sala. Nakakabit na sa ngalan ni Miss Eco International Philippines Alexie Brooks ang mga tinaga nga abanse babaye. Advocacy ani ni Alexie sa ipagbandera sa Ilo-Ilo City sa Miss Universe Philippines 2024 pageant. Madamo ang nahatagan sini sang kusog. Nabisan ano man ang imo ginaagyan, abanse lang. Isa na diri ang grupo nga abanse music team kag driven. In the moment that Alexie won Miss Ilo-Ilo pa lang, I don't know if I have clairvoyance or foresight, but I told myself and my co-composer, Balko, Jazz, we have to create a song for Alexie because I know that someday she will have a crown. Pwede siya i-anthem bala, pwede siya masautan, and I also put
Sang gamay nga touch of sa pagiging worship song. Hindi lang ang pagrepresentar sini sa Ilo-Ilo City ang nagtatak sa mga Ilonggo, kundi ang iya istorya sang paghimakas kag pagpalangga sa iya pamilya, ilabi na kay Lola Basing. Her passion in empowerment of women. Kaban si babae is to ma-motivate, ma-encourage ang tanang babae nga despite sa kabudlay sa kabuhi, magapadayon kagabansin. Pinaagi sa musika, ginpakita sang grupo nga sarang ka makahatag sang inspirasyon sa tanan, kaangay kay Alexie nga naging simbolo na sang dedikasyon, hindi lang sa mga Ilonggo, kundi sa mga kababainhan sa bisan diin man nga bahin sang kalibutan. Ukol kay Hans Desierto, John Sala, 1 Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Punong barangay sa Barangay South Baluarte, Molo, ginaaligar nagpamalabag na magsuksok sa jersey ang players sa liga. Punong barangay nagpaathag. Si Kim Salinas nakatutok live sa Barangay South Baluarte, Molo, Ilo-Ilo City. Kim? Jert, nagsabat ang punong barangay sang South Baluarte, Molo tuhoy sa mga akusasyon batok sa iya sa ginpatigayon nga Inter-Barangay League diri sa distrito sang Molo. Wala na namian ang sangguniang kabataan chairman sang South Baluarte Molo nga si Francis Palma sa ginpahayag pagpugong sang ila punong barangay kag tiyo mansri nga si Ronald Grandesa nga magsuksok sang jersey uniform ang mga players sa parada sang isa ka liga sa distrito sang Molo sang Lunes, Hunyo 17. Ang pagpamalabag suno kay Palma, ang bangod ng mga jersey ang may logo nga gugma. Inikuno ang resulta sang iya ginapangayo nga sponsorship bangod wala sang budget para sa uniform ang barangay. Ang gusto ko man matabo da maging presentable sila bala nga mambalang taong nga ang pagulikid ko kagang suporta ara gid sa ila. Kagalin man mismo sir sa mga players kung nga gusto gid nila sa lubon ang jersey ngayna. Una diri suno kay Palma, Hunyo 16 ang nagsugilanon siya sa iya mga players sa pagpamalabag ni Grandesa apang wala nagpasugot ang mga ini. Rason nga nagdayon sila sa pagsuksok sang jersey antes ang parade sang Hunyo 17. Sang manugsugod ng parada, nahibaluan ni Palma nga gina-insister sa gihapon ni Grandesa nga hindi pagsuksoko ng uniform, rason nga nagpabut siya ginisang hibubunot sa social media. Nagrant ang mga players sa group chat namon nga chairman di kami gusto sang magsulob sang white t-shirt. Depensa naman ni Grandesa nga hindi pagpugong ang obra sini sa baylo, ginahingyo lang sini si Palma kagang mga players. Inibangod suno sa iya, luyag niya lang nga respetuhon ang sponsor sa liga. Wala gina nga pagpamugong. Ang ako na nga gin-request ko man lang tani nga pwede man lang nga hindi talaga pag-usaron ang uniform nga may ngalan nga kuno da nga bilang respeto. Hindi man kuno matuod ang akusasyon nga nagapangakig siya kang nagapamilit gid sa mga player. Sa pagkamatuod suno sa punong barangay, siya pa ang nag-coach sa mga players sa unang hampang sa liga. Sok-sok ang mga jersey nga ginbalabagan sini. Di go nila ang ilang uniform. Muna nga gibayaan ko na lang. Kay kung pagpugong sa sina nga ilang aligasyon, wala sila kampang, kag wala sila nakaparade. Jert, wala naman sang plano pa nga magpasaka sang formal nga reklamo ang magtimbang nga bahin kag nagpabutyag nga handa naman sila nga mag-areglohanay. Jert? Madamo gid nga salamat sa update Kapuso Kim Salinas. Bacolod City Councilor Al Victor Espino ginkasuhan sa obstruction of justice kag kaso administratibo si Bitaw Chief Major Junji Liba. Yaring balita nga atong gintutukan. Makapila na ka beses nga nagbayluhanin sa makahang nga mga tinagasan ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino kag Bitaw Chief Major Junji Liba. Ilabi na sa nagapungko pa si Liba bilang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Kung sa to palagtikan ay subong nahulog na sa kinasuhay.
Nagpasakas ang kaso kriminal ng obstruction of justice sa Espino, bato kay Riba matapos ginpasoman sini sa barangay ang duha ka witness sa Espino sa ginaligar korupsyon sa bitaw. Nagpasaka man isang kaso administratibo sa Napolcom batok sa pulis. That I will never tolerate. Does not matter kung sino ka sa siyudad ng Bacolod. Hindi ko yan mag-tolerate whether you are a police officer or kung sino ka sa siyudad ng Bacolod. Basta gani may bahid sang korupsyon, maaway gid nga duwa. Madumduman nga sa Oktubre sang tinilik ng tuig, may duha ka mga pamatanon nga gindakop ang bitaw. Gintaba nila motorsiklo nga gin-impound. Ang ila rason, may ginbayaran kuno maini nga bitaw personnel sa tabok sang bitaw headquarters. Butang nga maskin wala clearance, gindala nila ang motor. Nagabati si Riba nga wala ini natabo. Kag nagapato-pato lang duha rason nga nangayon isang bulig sa barangay, agud ipatawag sila. Tingnan niya sa ito police service. Wala ko may inimo nga tagin sa any person. No? So, bahala na lang ang court. No? Ako willing na support na lang ako sa Nagapati si Riba nga target ini sa demolition job bagay nga ginpanginwala naman ni Espino. Suno kay Espino, madabo pa ini isang nakaptahan, agud pamatudan nga nagaluntad ang korupsyon sa hanay sa mga traffic enforcers. Kuya tutulan ko kay ginahimo nga agin siya sa laiya. So tingala lang ko kay wala untat yang demolition sa agin sa pagkatao. May ara pagid ko i-file sa iya bahin sa pag-withdraw sang gasolina sa mga pribado nga mga persona sa account sang Bacolod Traffic Authority Office. Opo, Kenil Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas. Mga kapuso, handa si Ilo-Ilo City Mayor Jerry Treñas nga bawion ang pagdeklarar kay DPWH ICDEO District Engineer Roy Pacanan nga persona non grata sa syudad sa Ilo-Ilo. Sunod sa alkalde, nahatag na niya ang open letter ni Pacanan sa Ilo-Ilo City Legal Office para nga tun-an kagulato ng ila rekomendasyon. Handa man ang alkalde nga magbaton sang sinuman nga bisita sa iyong opisina. Kaangon siniging pahayag sang talatapan ni Pacanan nga magapakikita ini sa alkalde. Matandaan nga ginkadismayan ni Treñas ang suno sa iya, kakulang sang respeto sang district engineer sa iya posisyon sang nagbiya ang ICDEO sa anay talatapan sini sa Fort San Pedro. Dapat i-review na isang legal kung anong dapat ko. I'm ready to talk with anyone. Kapuso, nagapabili naman nga manubo ang volcanic earthquakes nga na-record sa Mount Kanlaon kapin duha ka semana matapos ini naglupok. Basta monitoring sa Kanlaon Volcano Observatory Center, may yara lang sa 5 ka volcanic quakes nga nagluntad humalin las 12 sa kagahon sa Hunyo 18, tubtob las 12 sa kagahon subong adlaw June 19. Antes ini, na-record ang 6 kag 3 ka volcanic quake sa bulkan sa nakaligad nga duha ka adlaw. Ang ginbugas sini nga plume ang naglabot naman sa kalason nga 200 metros kag sulfur dioxide nga ginpagwas sini ang naglabot naman sa 2,713 tons. So kung tonelada, nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan. Samtang nagapatigay naman sa medical mission o kung nagpatigay man sa medical mission para sa kasapatan ang makatapos ng Negros Occidental Provincial Veterinary Office sa La Carlota City kag Bago City kung saan madamo sa mahinuptanan ang apektado sa paglupok sa Mount Kanlaon. May maging panghatag man nga bulong kag pagkaon para sa mga hinuptana. Mga kapuso, committee hearing sang sangguniang panalawigan ango sa duta nga ginatindugan sa ospital sa San Joaquin, hiwaton buwas, June 20. Suno kay Board Member Joanne Herminanda, Chairman sa Committee on Health, magasugod ang investigasyon alas 9 sang aga. Pag-imbitaron sang komitiba ang pamilya Hetuya nga nagapanagiya sang duta, mga representante sang Western Visayas Medical Center, si Congresswoman Janet Garin, Barangay Kapitan sang Purok 5, kag hepe sang San Joaquin Municipal Police Station. Ginmando na ni Peru Prime Minister Gustavo Adrianzan ang investigasyon sa ginaaligar pagpangabuso sa masobra 500 ka mga miyembro sang Awahon Indigenous Community nga ginapasuni gintuga sang ilang mga manunudlo. Ang ginaaligar pagpangabuso ang nagluntad humalin sang tuig 2010 tubtob subong 2024 suno sa Awahon and Wampis Women Council. Suno sa Prime Minister, ang mga biktima ang magabaton sang psychological nga atensyon samtang ang mga natapikan naman sa balatian nga AIDS ang buligan man. Ginpakita sa Langfang City sa Hebei Province ang China kung ano ang mangin futuro sang transportasyon sa kalibutan sa palabuton.
Ini ang pinagi sa test flight sang experimental nga two-seater nga drone car. Ginatawag man Intelligent Electric Vehicle, ang drone car ang makasarang maglupad sa sulod sang 25 minutos kag may maximum speed nga 130 kilometros kada oras. Sunod sa developers ang drone car, mahimo matunan sang tawo ang operation sini sa sulod sang isa lang ka oras nga training. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga Kapuso, DPWH nagpatigayon sang cloud seeding sa isla sang Panay, apisar sang pag-ulan-ulan. Cloud seeding kinahanglanon pa sa gihapon sa mga mangunguma pangod hindi pa bastante ang tubig sa kumahan suno sa DPWH. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Sa tunga sang pagbubo sang ulan sa pagsulod sang rainy season, nagsugod man ang cloud seeding activity sa Department of Agriculture 6 sang Hunyo 12 kag 13 sa isla sang Panay. Suno sa Regional Director sang DA6, kinahanglanon pa sa gihapon ang cloud seeding bangod base sa ilang monitoring, kulang pa ang tubig sa mga kaumahan. Wala naman makapatigayon sang aktibidad sa isla sang Negros bangod sang paglupok sang Mount Kanlaon sang Hunyo 3. 30 ka beses ang igapatigayon niya cloud seeding, gani may nabilin pa ini nga 28 ka sorties. Ina-assess natin kung ito bang 30 days natin ito ay sapat na o itong 30 sorties natin ay sapat na. Kung hindi, ay posible pa tayong posible pang magkaroon ng karagdagan. So hopefully, ma-induce na natin ang makatulong ito para maka-induce ng ulan. Ang kakulang sang tubig, ang ginpabutyag man sa pila ka mga mangunguma sa banawasang Leganes. Apang suno sa ila, mas maayo kung tani nga sang Mayo pa, nagsugod ang cloud seeding bangod amo ini ang ila planting season. Natigayon daan sang uran, makasabog kami daan. Delayed na gani. Ang kamayo pa dada ko na sige uran Iti mo rin tasar tubig. Pagklaro sang DA6, wala sila makapatigayon sa aktibidad sa tion sang El Nino. Bangod base sa weekly monitoring sang Bureau of Soils and Water Management, wala sang seedable clouds o kon panganod nga mahimo makatuga sang pag-ulan. Pag walang panggagalingan ang tubig, hindi tayo pwedeng magpatubig. 6 million pesos ang ginpain nga pondo sang DA6 sa cloud seeding activity. Isa ka sortie, ini ang makadulot sang isa lang ka oras nga pag-ulan. Ginklaro man sang DA6 nga ang naeksperyensyahan nga pag-ulan-ulan ang tungod yara na ang pungsod sa rainy season. Sunod sa Pag-asa Ilo-Ilo, Mayo 29 ang nagsugod ng rainy season kag amo ang rason sang pag-ulan-ulan. Hindi man nila mamonitor ang mga panganon nga ginagamit sa cloud seeding. Nagsulod ng aton nga tag-ululan o kana aton nga rainy season, that's why sa karon eksperyensya naton nga any time of the day may mga pag-ulan na kita na-eksperyensyahan. Samtang sumugod kahapon June 18, ginsuspender na sa Pag-asa ang Heat Index Advisory sini tubtob sa katapusan sa Pebrero sa 2025. Inibangot sa padayon nga pagbuhin sa mga lugar nga may mataas nga heat index, pagtupa sang ulan kag pagtakop sang El Nino. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Mga puso, magapadayo naman ang tsansa sang ulan sa madamong nga lugar sa Pilipinas, bisan wala sa malaing tiyempo ukon bagyo sa Poricon Philippine Area of Responsibility. Naduga nga ng mga lugar nga apektado sa habagat, ilabi na ang western sections sa Southern Luzon, Visayas, pati man sa Mindanao. Sa datos sa Metro Weather, may tsansa sang ulan sa pinakabahin sa Western Visayas, Kasubong, sa Antique, Aklan, Capiz, ug Negros provinces. Mabasa ang ulan sa pinakaprobinsya nga posible magpabaha ukon magtuga sa landslide. May chance naman sa localized thunderstorms sa iba't mga bahin sa Pilipinas. Sa aton mga kapuso dito sa Western Visayas, nagsubong man sa aton mga kapuso abroad, madamong inisalamat sa pagtutok. Ako si Eden Prieto. Kapuso, mag-isa kita kagibaluon ng mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlatan, ini ang 1 Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungso.